Samtang mga puso sa probinsya sa Negros Occidental naman, pila ka mga residente sa syudad ng Talisay, nabudayan nga makadangop ginayon sa kapulisan sa tion nga may magluntad nga krimen. Bangod sini mga puso, kapulisan may ginhimo na pamagi agud gilayon nga makaresponde. Nakatutok kay Rin Pedreso. Ginakabalakan sang residente nga si Alfredo ang seguridad sang iya pamilya sa tion nga maglakat ini sa trabaho kag mabili ng iya pamilya diri sa Talisay City sa Negros Occidental. Bangod malapit ang balay sa barangay hall. Ang barangay ang ginasiligan sini nga dalangpan sa tion nga may matabo nga emerhensya o kon krimen sa ilang nga lugar. Barangay, mga ginamo kundi dasig lang sila magkandayan. Para naman sa Iloy nga si Herbel, dako nga pulig ang presensya sa kapulisan sa kalinong kagkatawhay sa ilang lugar. Nga for example, may mga raid, di biara man sila dayon. Apang paano kung hindi gilayon makatawag sang pulis? Ina ang ginapaligban sa pila ka mga residente, ilabi na sa mga malayo nga kabaranggayan sa syudad. Bangod sini, ginlunsar sa Negros Occidental Provincial Police Office ang mobile application nga isa kapindot lang sa mga residente. Gilayon nga makaresponde ang kapulisan. Ginlunsar sa Talisay City Police Station ang one-button SMS o plan dasig. Kinahanglan nga nakaregister sa PNP ang numero sa mga maga-report sang insidente. Pinaagi sa text message, matumod gilayon ang lugar nga naluntaran sang krimen. Alam natin na kapag tumawag yung isang number na yon is doon yun dedicated, for example, sa isang financial establishment, for example, sa pawn shop. Gamit ang teknolohiya kag koordinasyon sa kapulisan nga nakadeploy sa tagsaka lugar, madasig nga masulbar ang krimen. Ang kapulisan mismo ang magatudlo sa komunidad sa paggamit sang app sa bulig sang LGU. Mabulig kita kilala noon sa PNP. Upod Karuwa Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.